sa simbahan naging misyon nila ang magbulig sa mga street children. Aton kilalahon ng isa ka American citizen nga isa ka pastor upod man sa iya asawa nga bakulod nun nga nagapatigan sang feeding program kagiban pa nga outreach activities para sa mga kabataan kag bisan sa mga yadtong ginakabig persons deprived of liberty. Sa sulod sa 5 ka tuig linibo na ang ilan na buligan diri sa probinsya. Ini sa episode sang Baganihan. Kada Webes ra makitang mag-asawa nga John Bear kag Cecil Bailey sa sulod sa Bacolod Public Plaza kaupod ang pila ka mga street children kag ang ila pamilya. Ang mag-asawa among nagadulong sa ila sang libre nga panyaga. Sunod sa American citizen nga pastor nga si John, nakita niya ang sitwasyon sa mga street children sumugod sang nagbisita siya sa pungsod sang dekada 80. Gani nagdesisyon siya nga ibaligya ang ila puloy-an sa Chicago, Illinois agud mabuligan ang mga kubos sa probinsya. I first started coming here in 1988. I met my wife and we came every month or every year for at least a month. And then when our children grew up and went off and did their own thing, that's when we said, why don't we just move here? Kaupod man ang simbahan sang Furnace Ministries, ginalibot nila ang pila ka mga lugar sa Bacolod agud mapalabot ng libre nga meals sa mga maagyan nila nga mga tawo sa dalan. Ang iya misis nga si Cecil kag mga kahinablusan among nagapreparar sa pagkaon kada mayara sila sang feeding program. To do anti-drug campaign sa schools, pero ang schools close. So we prayed and asked God kung ano nga mo mahimo, and then during the COVID ang mga tao they're hungry kag wala sang bulig, so we start feeding and that's what we're doing until now. So perme sila gapakaon sa inyo. Kada weekend, papa ko magtitagol. Nga regalo. Humalin sa ginsuguran nilang outreach activities supod sa simbahan, linibo ng ilan na pakaon, hindi lang sa Bacolod kundi pati man sa pila ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. We just go around the city and find people that are in need. From here, we're gonna go up to the jail in Mandalaga next. Para kay John, hindi nangin makapoy ang ila pag-alagad sa mga kubos. Ilabi na kung makita nila ang mga yuhom sa mga yadtong naampawan ang ginabatsyag nga gutom. It's the joy of the Lord. It's the joy to serve Jesus. Jesus said, if you do it to the least of these, you've done it to me. So when I do this, I'm just feeding Jesus. Si Pastor John ang nangin viral man sadto sa nagpeak ang pandemic sa makuhaan siya sang litrato sang netizen nga nagapakaon sa mga tawo sa dalan. Para sa pila ka mga netizen, real life Santa Claus, si Pastor John nga halos adlaw-adlaw nagahatag sang libre nga meal sa mga tawo sa dalan. Pero hindi man nangin mahapo sa mga inagyan ni Pastor John suno sa asawa nga si Cecil. Isa na ikakatapos ang US Navy si John nga nag-awol sa serbisyo. Nangin drug dependent, tubtub nga siya ang nabilanggo. Sa bilangguan, nakilalaan niya ang makaako. Sa simbahan man nga iya ginaserbihan, nakilalang iya asawa nga naging kaupod sa 36 na katuig. Tung ang iyang addiction nagwa siya sa Navy kag dasunti. All his life, the last time nga gusto siya nga mag-commit suicide dito sa Florida, inang you should listen to his testimony. Yeah, he just looked at in the sky. He did not grow up in any religion. Kay hindi na siya no, primero hindi siya gusto magkuan kay siya ang ini mga reliyoso nga mga tao, all they do to me is just judge me. I try to change but I cannot change. Di mo to siya to sa library, and then that's when he about the love of Jesus for him. Antes sa nag-pandemic, nagbisita man ang mag-asawa sa mga eskwelahan para sa mga anti-illegal drug campaign. Nangin misyon man abi nila ang mapasiguro nga matuy-tuyan ang mga pamatanon kag mapalayo sila sa bisyo, ilabi na sa illegal nga droga, pinaagi man sa pulong sa makaako. Istorya ni Cecil halos naagyan man sang iya bana sadto ang mga bisyo. Tubtob nga na bagong iya pagpangabuhi sa bulig man sang simbahan. We go to high school colleges, kung di open ang doors
verse para sa amon, and then my husband would share how God changed his life. Sang nagpandemic, ginsuguran man sa mag-asawa ang magbisita sa mga police station. Iniagod mabuligan kag mapakaon naman ang mga persons deprived of liberty. Nagligad na nga tuig sa ginkalipay sa mag-asawa ang tigayon nga pagbakal sang duta sa banwa sa Murcia nga ilagin patindugan sang Hope Village. Malapit na lang ini karon nga matapos kag tuyo nila upod man sa simbahan nga diri tatapon ang mga na-rescue nga street children. We have a youth camp in Isyu, Kawayan. And right now we're building a boy and girls home to get these kids off the street and give them a home. We're still open to go sa mga schools kung diin kami makashare sa gugma ni Jesus. We are not into religion. We just want to share the love of Jesus with people. Paano nyo nina-sustain for the past 3 years? We have a lot of friends and churches in the US. May 5 lang ka mga kaupdanan ang mag-asawa sa ila paglibot kag pagpakaon sa mga malabyan nila sa karsada. Pero nagapasalamat sila sa mga donasyon, ilabi ng gikan sa simbahan para mapadayon nila ang ilang misyon. Nagalaom sila nga sa ulihi, madamo pa ang matagaan sa inspirasyon, agud bisan paano makabulig sa mga nagakinahanglan. Ilabi na sa mga kabataan nga nagakinahanglan sa edukasyon, agud nga mabuligan sila nga malampuasan ang kapigaduhon. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.